Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:15 na. May aga syudad sa Bacolod, Negros Occidental, malambutan sa pagpangalagad sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Sa kalan sang regular nga anchorman, Aksyon Artay Hupon, ini naman si Aksyon Brian Morden. Aksyon Hotline. Sumong nga adlaw mga ka-aksyon, Martes kita, Enero 26, 2021. Aksyon Hotline. Sa gihapon, nagapabilin ang Bacolod kag Negros Occidental sa Modified General Community Quarantine. Pahanumdom, health protocol gihapon against COVID-19. Aksyon Hotline. Pasalamat kita, Negros Occidental kahapon nga result, 0 na maka-aksyon, kabay pa matayuyon ini. Ang Bacolod, medyo may numero gihapon pero hindi naging pareho sa nagliligad. Aksyon Hotline. Nagapatimaan nga ang pagdisiplina naton sa aton kaugalingon, nagagwa gid man ang maayo nga resulta. Padayonon tana. Aksyon Hotline. And kagiban parapat naton nga himuon no? Ang ining paggamit naton sang face mask, ang aton sa face shield, ang health protocol na ginahambal, i-kwanta niya, i-new normal tanan ni, kumbaga, i-embrace tanan ni, nga sahi, hasta nga madula gid si COVID-19, mga ka-aksyon. Anyways, bukas na nga aton sa nga Facebook page, pagya sa aksyon, radiobacolod.com.ph, paki-share, likes lang dira, sa nga aton sa nga live, sa sinyo sa nga mga text dira via cellphone, ang aton numero, 0963-757-0874. Pwede man kamo makahatag sa inyo komento dira sa aton nga Facebook Live, kadto lang sa comment section kag magbutang sang inyo sini nga mga mensahe. Aksyon Hotline. Ano balang dalag ko nga balita, huluhang bala naton sini nga aga sa aton nga pagpangalagad diri sa probinsya sang Negros Occidental. Ginapaabot naton ang result sang apat tanan ka mga persona nga ini sila ang ginpaidalom sa testing didto ya sa Metro Manila. Kung makitaan, bala nga ini sila ang positibo sa bag-o nga variant sang COVID-19. Aksyon Hotline. Ining apat included na sa mag-asawa nagligad nga simana, ato balang nagkaladakpan kag way nagpanugid sang husto, kung ini sila bala ang halin sa iban nga pungsod, dalahig ni sila sa pagpadala sang ila sining nga specimen dito sa Metro Manila. Dason nga adlaw kon buwas or Huwebes, mabalaan tana kon positive sila siring bag-o yang variant sa COVID-19. At but we are hoping kag nagapangamuyo kita nga dapat wala gid lang kay kadelikado sini. Aksyon Hotline. Ang iban nga balita diri sa lokal mga ka-aksyon, moratorium no sang ining pagpatigayon sang ginatawag iyang mining kag iban pa sa pagtandog sa aton sini dunang manggad no. I-report na gid semana ini pagaseryosohon gid sang provincial government to avoid sa ginatawag baha-baha sa aton sa probinsya. Aksyon Hotline. Di mayo man nga mga tikang himo subonga, amliganta dunang manggad ta kay abo ni madala sa aton kalalatan pila kadlaw kung magpinagusto lang kita. Aksyon Hotline. Pero kung why gid man nagapatunga ang gobyerno ting mga utod naton kung isa nagasagsag lang, so dapat pangunahan gid sa mga lideres naton pinangbuto tanisla para nga makabulig inisla sa aton nga sila mismo mag-implementar sang husto nga pulisa sa aton sining palibot komunidad mga ka-aksyon. Aksyon Hotline.
Diri iya sa syudad sang Bacolod, temprano pa, medyo subong Enero, nagaamat-amat na sabat si Mayor Bing Leonardia sa ginaligar mga patutsada sa pangontra sa politika. Ini may connection balang pagwa sang 300 million pesos ngay bakal sang bakuna sa AstraZeneca. Nga sa din gin-justify diri sang alkalde kahapon no nga ang 650,000 nga doses mga kaksyon sining bakuna nga ini hindi gid kay ang balor sina is 300 million pesos. Suno sa alkalde may ara sang ginatawag iyang pagsikreto pagbakal akon presyo sina kon basihan gid ang mga agreement sa tunga sang pungsod Pilipinas kag sa mga firm or mga nagaproduce sining nasambit iyan nga mga bakuna. Hambal ni Mayor Bing Leonardia, mga trabaho na sa pangontra ko sa politika. That's why nga justify niya ining 300 million pesos sa ginpagwa nga report sa nagligad nga si Manati. Ginpain ginman nga pundo as to iya kon pila ang presyo sang bakuna ti hindi mapalayag ina gin-base man na sa alkalde sa mga palayag man sa mga opisyalista dito sa nasyonal. Ati okay gid no? And hambal ni Councilor Novero, why na kinahanglan magulo ordinance kita Action Olivera nga himuan mo ordinance nga ang napulo nagedad pulo katuig kag 15 anyos hindi pwede kagwa sining pandemya nga ini. Tinga butangan tagid bi ordinance sino nagsagi ya ka propose naman. Doon din na gini. Doon din na gini husto ya. Guro ibutang lang guro sa kuana sa EO guro na dira guro pabor kita da. Executive order abi ni Mayor Bing Leonardia nga for the meantime sa 2 ka bulan, 3 ka bulan or 15 dias da ang napulo nga may nagaedad na pulo todtog 15 abi turo standby lang kamo anay da sa inyo ployan ha mga kabataan. Di kay ordinance mo gimagambal ka ordinance ya lifetime ina mo. Ya, lain lang kon pwede mo na amindahan pero ti kanamo naman nga proseso himuon Tiguro ga tuyotoy kadlaw sa attorney kuane rin si Tony Vero sa ano nga ulo ordinance man ti abogado pa. Sadya nga obra. Anyways, ang resort to bala nga nag-ulo opening da sa Pahanukoyo nga way sang mga permit nag-enjoy sila sang ano to action odorel tawag foam celebration to mo na party mo na foam party tawag sa to. Ginpakuha na sila permit. Lampingasan. Nanong klase mga tag-iya niya man? Nga before ka gagwa gani na ultimo nga manog baligya gani sa store nga ang puhunan 1,000 ka piso gagwa gani arkabala na sa barangay. Deduction Oliver, Timo Resort bisan isa ka gisi isang resibo daw ay kimo ya. Tapos magpulo party pa kamo iya nga ari kita sa pandemya ay sus na man naka libog ulo kung paano nila na ma-reconcile sa una nila. Mga balita sa nasyonal mga kaaksyon, daw dito bakuna gyapon ang isyu to. Bakuna contact tracing sa mga halin nga mga ilin utod tas iban nga pungsod nga nag-alalabot di kay kulolbaan ining si COVID-19 nga new variant from UK mga kaaksyon. Amo nang natutukan subong kag ang UP no? Ang University of the Philippines ti nagpangayo na pasaylo ang AFP sa mga red tagging nga ato. Kag ang tax paying paginiho may ara sang bill nga ginduso diri mga kaaksyon na pasar na sa first reading sa pagpahapos iya sa pagbayad sang tax sa gobyerno. Ang iban nga balita ti so far dito sa Metro Manila amo na way ginman sang dulo dalagko gid amat-amat ang chacha charter chains kag iban pa nga ginahulong balad subong kag ang pag-amat-amat action Oliver lagaw-lagaw sang iban nga mga cabinet member ni Presidente Rodrigo Duterte sa mga kaprobinsyahanan. Ti kahapon diri sa aton si Secretary Nograles ari di mo ti nagapatimaan ina ang kadto ito action Dorel dire lunch break na ano nga programan pakaon sa mga gutom di ba no? Yan mo lang ginakadto gid sa Bacolod di ba hatag pak lunch masakyan naman na bala. Pero nami man na kay nga ang paglagaw nila nagapatimaan action Oliver nga may ara sang eleksyon sa 2022. Di ba kulo kampante ka mo? Kay ko nagalibot-libot ini sila
amo na ulo umpisa na naabi sa pakita-kita, daw mo na. So may pag-asa nga may eleksyon. Ang iban ko subong na nagadulaan gana kay base blamindahan naman to, iduso naman to nga no election 2022 dahilanon ta naman si pandemya. Pero daw hindi gid pwede kay ang presidential election sa tapapatigayunon gina mga ka-action. Last 8:23. Now, dire kita na sa issue involved sa aton sining nga mga bihikulo sa bugos nga Pilipinas mga ka-action, no? Ini issue subong nga nagadugang burden sa aton sining nga mga operators. Nagadugang problema sa mga nagatag-iya sa mga salakyan nga nagapatigayon sa pagparehistro sa ila salakyan. Kaya ang pungsod Pilipinas mga ka-aksyon, kinanglan naton magparehistro sa aton sini salakyan so that nga ma-account kita, so that nga ang aton ginabayad sa LTO makabulig, rehabilitate sa aton sini nga mga dalan, pag-obra sa iban pagid nga mga infra sa gobyerno mga ka-aksyon, ina part na sa aton obligation kung i-base naton sa Constitution sang pungsod Pilipinas. So kung mabakal ka sa lakyan nga wala ka inog parehistro, tinok-acquired naman na bakal gani ka 800,000 nga sa lakyan tapos way kay mo parehistro, gadlagan ka sa dalan, way kay mo parehistro. I-part man na ang pagparehistro nga if in case maaksidente ka, may mga insurances dira nga makabulig sa imo. The same as sa pagkuha man sang ginatawag iya nga lisensya na initanan mga ginagovern inisang gobyerno sa aton to protect sa aton sini kaugalingon sa tanan nga tinion mga kaksyon. So karon ang DOTR may ara sang bag-o nga sistema sa patigayon sa pagkuha iya or magparehistro sang mga salakyan pribado man o kon pampubliko. Amo ning ginatawag nila mga ka-aksyon iya nga motor vehicle inspection system, no? Amo ning bag-o subong, no? Sa diin nga ginahimo na ni subong didto sa Rojas nga area diri sa Western Visayas, ang pinakauna ato didto iya sa Rojas nga area. Rojas City, no? So, ini mga ka-aksyon, maghambal kita nga inspeksyon. Ang DOTR nagpalayag nga may ara sang isa ka pribado nga kompanya nga sila ang may in charge sa pag-inspect sang imo sini nga salakyan before ka nga magparehistro didto sa LTO. Meaning, may isa ka pribado nga kompanya nga may mga tawo sa Action Oliver nga sila na dalo nila ang listahan sang mga parts sang imo sa lakyan kag busi-sio nila na to isa-isa. Chiko nila Action Oliver. Tanan-tanan karon kay basahon kuno ano ining basahon kuno karon. Sa diinti dugang bayad sa mga operator ini, no? Mabayad sila sa private firm nga ito and after that nga pasado ka na dalon ka dito sa LTO kag magparehistro na sulhay ka na. Which is daw ginatrabaho man na sang LTO sang una mo. Pero magparehistro ka subong nga wala pa ni. Duway naman gani ginadalang iban nga salakyan to sa LTO office di Action Oliver. So, ang taga LTO medyo gatangla man sa hangin eh. Kung kaisa daw libog man ulo mo kung wala sang chassis number da ti lutaw eh. Libog man ulo mo kung ang salakyan nga ginparehistro niya ni may kompleto balang mga twerka sa guma sini, may signal light bala ini, gasiga balang mata sini sang gabi nga ini. Ako pabor man ko sining ginaduso subong. Pero ang pamangkot diri pilang gastuhon na naman sang aton sini nga mga aton sini nga mga operator mga tag-iya. Now, ang himuon sa inyo sini nga salakyan, i-check ina isa-isa. Kung basahon, kung dis pagkadamo, gido, ang chassis frame dira, guro kamangon, guro ni sang mga tao nga ini kaghala, usi sa onda, kung ang chassis nga ini, hindi bala tampered ini, imo gini, ang engine nga ini. I-check man na kung basi gatubod ang oil Action Oliver, grabe no? Isa-isahon gid nila mo, no? Ang mga bolt dira mga ka-aksyon, transmission, ang mga oil isa-isahon gid. Differential oil mo dira. Ang parking brake wire. Bo ayawa dis na panuhot-suhot na mo.
lantawon tagid bikon manuhot-suhot ginis labi sa salakyan mga tracking dala sa panay. Ang imo sini nga steering dira basi may mga leakages bala no mga gearbox timo tanan-tanan isa-isahon nila. Ang nabasa ko diri sa report action Alvin Graba kahapon, ini gindisenyo ini para nga malikawan ang mga aksidente Action Oliver sa dalanon. Para mapatuman ang road worthiness sang imo salakyan. Meaning, before ka magdalagan sa highway, ang imo salakyan 100% intact nga wala sang problema. Nami mati ano. Pero I don't know kung may data ang LTO sini. Abi check nyo ba kung sa kadamuon sa aksidente sa dalanon, Action Oliver, sugo bala aksidente nga ini sa mga may diferensyang salakyan o kon sugo sa mga tao nga mga haras-haras mag-drive. Dibla? Kay masami nga report hindi nyo kami hindi ma-deny sa amon diri sa Action Radio. Kada report naton sa aksidente, si driver nagapanimaho sang ilimnon. Si driver natuyo. Si driver na piyungan kay long drive. Layo ang ginhalinan. Si driver way katalupangod, may nag-U-turn. Si driver nalipatan ang pagpreno. Damo na bla. Si driver nasubrahan na paglapak sa iya sini gasolinador. Te ina nga mga reports nga makuha naton from the police investigator. Kung i-base naton diri sa sining sistema nga ining himuon subong, wala gid ka maang ting ila himuon sa nga checklist diri. Ara ang diferensya sa aton sa nga mga driver, wala sa salakyan. So dapat gurong seryosohon taguro Action Oliver iya ang mga driver kay si salakyan madalagan malang ini kon kutihon ni driver. Tama na bla. So, anyways, okay man ya. Bulig man mabulig-bulig man pero do kung case, ang distansya bala sa matudtuod nga realidad, nga gakatabo sa aton dalanon, hindi gid siya, hindi gid santo bala, no? Kung palantawon mo bala, hindi na kinahanglan. Dugang trabaho. Damo na bala, no? Kung isa man aksidente nga, ang driver, inang tawag sila gani, hi! Tamaan ka suyop, kisa to sa may piyak barangay to. Way gid connection nga ang mata sang salakyan, way gasigan, aksidente. May aksidente nga naka-park illegally ang mga trucks sa kilid sang dalan nga wala gina-check sang aton man nga highway patrol group. Inatanan, hindi mo makitaan nga may diferensya sa salakyan, kundi diferensya sa mga tao nga nag-manage sang mga salakyan. Dapat seryosohon taguro ang mga driver nga kung magkuha sang lisensya, dira taguro padalman giturutudo kung ano ang iya sini nga ikasarang sa pag-drive. Anong kinaalam niya sa pag-drive? Diri taguro guro mapahatag sang tutuod nga seryoso guro. Anyways, ina kay ari na gid man sa Bacolod may duha diri nga gina-construct subong sa Bredco kag sa Alihis. Sa Bredco kag sa Alihis. Hindi ko ya type nga tao nga hambalon sa mga iban nga komentaryo nga pila naman ila da. Ayhan ining kabudlay abi no. Anyways, last 8:32 check naton abi ang grupo sa mga driver naton syudad sa Bacolod mga kaksyon. Kung anong reaction diri sang aton sini nga mga driver diri. Ini bala makahatag sang ginatawag naton makahatag dogang nga problema gid sa ila, maka-advantage bala sa si ila ini. Amo nang aton bilang tawon abi no. Imagine mo nag-text ako, di police pa pwede ko na paglawagon kinagamo. Imagine mo na ang Hepe Action Oliveria hambala insyakto ginayang imo, hindi ya ang diferensya sa lakyan kundi ini police niya ang text may ideya ni siya kung anong kakatabo sa aksidente. Siyensakto ginayang imo, hindi niya diferensya sa salakyan, ara sa nagapanimaniho sa salakyan. Amo na hambal ta gani, seryosohon ta ang pagpakuha sang lisensya.
Hindi lang, like for example, diri sa Bacolod, damo kita talupang dandi. May naga-drive sa lakyan, direksyon Oliver, ang edad, tag 70 anyos ta. Action Hotline. Dapat may age limit kita dis Pilipinas. Nga dapat kung 60 ka na, hindi ka na pwede ka drive. Oh, ngita ka driver. Pahuway ka da. Oh, kay base aksidente ka. Oh, damo na bla. Ti, ining pagpa-check sang salakyan, kung ako man bitag iya, mapa-LTO ko karo, parehistro ko, siyempre pang kutihon ko sa lakyan ko subong, di ba? Pagapuhon ko do. Action Hotline. Sir Jay, gwara na? Okay. Di ba? Antes ko magpa-LTO action uliben ko di pagwapuhon ko ni. Ti, dason mo nga pag-rehistro na naman next year. Dason adlaw maguba ng suga ko nga makita sa LTO kung naguba ang suga ko. Action Hotline. Why? Online sa hotline. Online sa hotline. Ares aton siningalia sa baron tang aga niya Sir Jigo Malakad sa Ondok. Sir, good morning. Sunday, good morning. Good morning sa ating mga listener. Aha. Sir Jeg, why pa ma-finalize ining pagbag-o sang ini modernization program sa aton nga mga salakyan. Pero may mga inspection another kwa naman niyo line of duty sa aton gobyerno para sa mga behikulo. Any reaction sir explicar ko na kay na ining sistema ini sir regarding sini? Actually, nagligas pa man ang 2016 ang memorandum circular inang motor vehicle inspection system. Galing kasi ang aton subong nga mga operator kag mga tagiya sa salakyan ga confused no kay magpa-repair ka sa salakyan ang pinakanubo mo nga gaston more or less mga 25,000 na siya mo magkadto pa babaw abi. So kung ipa-repair mo na siya, ang problema sa LTO pwede na mo na i-comply. Why gina problema kay interest na sa aton nga riding in public mo mga gasakay da safety man na nila pag security. Ang hindi lang natin maintindihan kay kung igwapuhon mo na siya, kag hindi man lang siya ma-renew, bangod nga hindi mag-issue ang LTFRB sa iyang electronic confirmation, useless ang ginagasto mo mo 25 to 50,000. That's why ginaklaro gini naton ano gid wala ang tindog sang mga ahensya sa gobyerno under sa administration ni President Duterte. Kaya niara na siya sang Republic Act nga ginambal last September 24 nga wala na isang phase out, wala na isang movement ang tanan nga mga co-op kag korporasyon. But silingon, i-renew lang nga na isang LTO yung aton nga mga salakyan kay tagaan lang nga na isang LKPRB sang extension kag validity ang mga provisionary authority actually wala talaga ni question nga dapat ipapriso na ni tanan nga mga taga LTFRB kay sila mismo ang nagabayular sang lain okay ang napagkit dira kung naka-renew ka subong sang imo salakyan supposed to be 5 years ginang iyang nga term so galing iti ginguba na sang LTFRB nga kada 6 months ma-renew ka kay kung mag 5 years bala kabudlay mag sorry, gid kabudlay balas ang korupsyon, no? I guess mo naman ulat to ng operator. To kung every 6 months, magkanto siya, pakadto ka Iloilo, gagasto ka mo rolis, pinakanubo na nagastoon mo, 5,000 to 10,000 mo. So, dragas tulod ang korupsyon. Balik kita sa issue sining inspection, wala kita subong sang assurance action by, nga kung pagwapo mo imo sa lakyan within 1 week, o kung 15 days ni mo nga ipa-repair, wala ma-renew pa siya. That's why klaruhon ko ginatani sa national government gidya kung ano niya may tulos pa bala niya ang Republic Act naging pirmahan ni Senator Soto ni House of Representative Cayetano kaging pirmahan man sa atong presidente nga ang LTFRB hindi niya magpati kaya ang LTO nangin kuan siya bala nangin sunod-sunuran na lang siya at kung gaulat kita sining bago subong House Bill nga dulao na ning LTO kagang LTFRB emerge na ni sila kaging mo na lang ang Land Transportation Authority kay kanugon sang ilang nga kuan personalidad nga kung gusto lang nila abuton sila gabi, mangdakop sila tani 24/7 niyang dakpanay. Ibutangan ginanato niya sang kaugalingon siya nga manpower para nga aton nga mga driver magtuto bala matagaan leksyon nga hindi siya magwa kay kun ningas kugo nga aton nga inspection na action by amo nang matabo pagkabuas lain naman ang issue. Yes, correct gina imo Sir Jeg no nakit-an ko diri no. Like ang worthiness ang ginapangita nila disdalan mo no. Ihimplo ko lang atong sini nga pagbukas ang iniroged. May isa ka kalibre no. I'm sorry why nakutoga kwan inang aksidente istorya diri no. May kalibre nga nagbalintong sa may singkang bala dumduman action doors nga ang nagasakay to tanan mga minor de edad no.
So kung magambal kita kalibre, ang pinaka-modelo na sa 2017, 2018. So kung ang tawon mo gidra intact ang mga electronics sa sinang nga mga gadgets ang iya sining nga kalawasan. So diin ang lantawon dato diin deng diferensya ang salakyan o kon ang naga-drive. So insakto ni mo sir, ang pamangkot naton diri dapat dungagan tang pag-deputized sa aton sining nga mga kauturan nga mo ni magbantay sa daladon 24/7 to check sa mga salakyan nga wala sang suga, wala signal light. Dira guro sigurado ko makurog pang pumuloyo o kon mga driver operator sir Jeg, ano? Yes, kag hindi man na pwede asumbay nga ang line agency lang gid no ang matutok sinabi kiti may mga LGU man tamo, may mga dugang man ta nga mga sentinels kaga mga volunteers bala. Ang aton malang ditani focusing kay kun ang imo mailihan na libutan siya sang security sa bilog nga activities niya. Wala ginada sang maoy, wala ginada sang may mabusar. Pero kung ang imo dalan, matikpuan sila Lunes, Merkulis, Bernes, magwa na ang mga illegal. Lagtawa bala subong. Sino nagabayular sang ilang alay? Mismo ang implementor kag ang mga mga lawmakers, ang mga House of Representatives naton wala plaka. Ang salakyan sa aton nga mga public official wala plaka. Ang aton salakyan sa mga men in uniform wala plaka, pero wala na sila yung sanksyon. Wala sila yung violation. Pero kung mga ordinaryo naton nga mga tao nga makita mo man adlaw-adlaw ang salakyan, hindi mo man matago kay may mga panel road na shopping libertad, andumanan libertad, kaya kilala niya isang tao. Amo na yung nila ka kutis-kutis. That's why ang ayo naton ay labi na gitsaton nga mga grupo da sa LTO kag LTFRB, hangyuan nyo bala mga dalagko nga mga federation, kay kung maayo lang yung aton relasyon kag communication, bisan sa text lang, makabulig kami, hindi na mga autor naton sa Trimedia, makabulig na action drive, pero kung ang ila purpose, money making scheme, kung wala kwarta, manglaot to sa kabangkalan, manglaot to si Palay, ang LTFRB, hasta na to sa Talok, hasta na to sa Maaw, nga mga uma, kay lagtaon mo, ang aton bala nga stakeholder dari sa highly urbanized city, gusto gina sila mag-comply. Galing kayo dira sa pag-process naton may kabudlayan na. Ang korupsyon ti ako unta kag sa India ang korupsyon na gin-action right. That's why kadamo sa nagabilar kag mostly sa mga aksidente sa buong action right. Mga bag-o man nga mga salakyan, hindi man yung mga ordinaryo nga mga taong gasakay. Yes. That's why ginaklaro naton nga hindi kita again sa sinanga mga pulisya ang aton lang 24/7 nga pag-implementar. Amo ning nabudlayan ka makit-an naton isa ka punto diri no basi magdamo pag ni Sir Jeg no Action Oliver ang hindi magparehistro bangod sa karikot sang ginahimo subong sang gobyerno ta Sir Jeg, ano? Yes, kagdugang lang sinano. Ang lagtaon ta bala, ang every year, ang savings ng aton nga LTO galambot mga 4.7 yun na yung istoryana. Savings na siya, kay gamay ilaman power, pinaka-critical pa na nga isyong nagakatabo kay only in the Philippines nga ang maobra polisiya, LTO, ang mangdakop, LTO, ang mabaton sa bayad, LTO, na hindi na yan pwede, dapat lain na yung imo nga executive, lain na imo legislative, inay mo yung accounting. Para sa siyudad sa Bacolod, maobra lahi ang aton konsihal, i-implement sa mayor, tain nga collecting agency ang makon. Kaya dara nagasunod ang corruption mo kung LTO kag LTFRB maobra sa memorandum circular, sila man ma-checkpoint, sila man makuha sang bayad, dira nagakadto nga, imit mo lang ko karon sa Petron ha, imit mo lang ko karon sa Magsaysay, imit mo lang ko karon dito sa may bilyaran, sa may Tindaloti. Kay siyang nagdakop mo, siya man nag-obra lahi, ang matabo sina kamo lang yang duwa ka istoryana ti sino bala nagtudlo sa korupsyon sa Dubai, Pilipino. But sila wala man ko gambal nga lain na gid ang Pilipino nga aton diri ang kabangkaruti bala sa aton panggobyerno nga dapat government of the people, for the people, and by the people, i-include naton pirmi ang people kung anong plano sa aton nga gobyerno, pamangkuto naton stakeholders para once and for all wala bala basulay sa uli nga ti sa kumuluyo man ni nagalin ang proposal kami ga-implementar man lang kami mga coterminos man kami. That's why karon sa gobyerno yung programa polisiya kag kung paano na-implementar nga kabahin ng atong pumuluyo action bribe. So regarding sining bag-o nga pulisa sa pagparehistro sir, kamo mismo kabatsyag digin man subong. Anong may mga plans kamo sini to good kontrahon or sige na lang okay na lang. Actually, ginadiyon ta subong ang pinaka maayo nga dokumento nga i-file naton sa international
Kaya ang amon grupo, membro ni isang international transport group, dito kita ma-file, no? Kaya kung dili lang ta mag-file sa Pilipinas, kung lang taon nimo tanan nga line agency under na tanan Yes, wala yes. IETF gasiling kamo nga galalisay ang IETF under na tanan sa Malacañang daw wala na yan daw pakitang tao na lang balang daw galalisay daw sila tuloy nahimo na nila ang polisiya kag kung sino man dayang mag-react itag ta nila matanga kanila da red tag na kuani sila si PNP ni kay paano naton matadlo ang aton gobyerno kay kung punggan mong baba sa pumuluyo kay violation na una may freedom of speech may freedom of assembly constitutional rights na kag ang inabalang bill nga may freedom of kuanay ng isang mga broadcaster di ginatago mong balita karon magambal kami di karon ako magambal ko bilang leader kay gusto naton pabalon ang LTFRB kag LTO kag pabalon naton pasahero LGO ang balon ako na layon sang nagapanilag na nga ibutang na sa sarintag kay kasabag na siya sunod-sunuran niya na sa kundi makadto ang imo yata ni mabulig man ta sa gobyerno para matadlong ining korupsyon kaya apal man na ni Duterte na kung may problema itawag sa 888 obrahan sulat sige lang ta sulat siya sulat pag-abot sa reply arid taging kay mo yata membro ka sa terrorist group sa action bike isa subo maning nagakatabo sa Pilipinas even ang aton nga mga utod nga mga broadcaster no kag mga sa prem nga kapatay tungod sining hindi mayo nga pagpadalagan kag even gani sa eskwelahan gani sa UP ang nagisang gobyerno aga lilalisay pa so dapat tadlungon sa gobyerno action bike. Aha. With that, Sir Jig, salamat sa mga time. Good morning, mabuhay ka, sir. Thanks again. Good morning sa ato mga pamuluyo. Action Hotline. Okay, ini nga mga hinabo subong. Katol ni sa ulo sa mga operator naton. Action Hotline. Ang balgni sang migo ko di nga puliso, mal niya. Ari pulis niya, pero di ko yung pag-mention name niya. Sa lakyan niya kuno nakapark sa guwa sang Puluyan Action Oliver. Dinalasa sang tricycle. Ang drive minor. Action Hotline. Minor de edad. So, kung ang tawan tagi diri, ina wala inspection nga ini for roadworthiness nga ginatawag nila. Do ka distansya gid sa matutuod kag realidad nga katabo sa aksidentes dalanon na. Ara suliton ko ara sa nagamaniho ang may diferensya. Action Hotline. That's why kinanglan sang iniaton ko ang opinion malang niya no. Hindi ko ya the authority nga magambal nga so di ko ya sa presidente, hindi ko official. Ang aton opinion malang ni, much better siguro nga dugang kamo pag-deputize every LGU. Deputize kamo tao da halabantay nyo ang mga salakyan da nga may diferensya. Amo niyang pangdakpon. Action Hotline. Adlaw gabi bantayan di ko pati nga din na pag dris bakulo do. Kadamo sa nagabiyahe di nga wala mga suga ang mga salakyan kay dinalagan kung gabi makibot ka na lang ras tubang mo may simaron nga salakyan nga wala ilong na black. Action Hotline. Nagadinalagan wala signal light, wala suga. Amo niyang tutukan. Adlaw-adlawon mo ni sila bantay kay sa gabi na di ko pati nga din na pagbutangan bumbilya suga sa salakyan lada. Action Hotline. Pero kung dito kita ya magtutok sa law inspection nga ini, suliton ko kay mapa-LTO ko maparehistro ko dason simana, subong palang dalon ko na ni instalyer sa lakyan ko nga gubaon kag ipagupuhon turutudo. Kay pag-inspect sini sa sistema nga dira, pasado na ni. After sa inspection, maguba ni liwat, after 1 year ka pa mabalik sa LTO, bayan ko na na. Action Hotline. Pero kung adlaw-adlawon ta nabutang daw sa mga manok dakop, di ko pati nga mga operator din magtadlong mga salakyan na din mga gubaon man. Action Hotline. Amo na gurong dapat tutukan ta dris bakulo di deputize taning mga may utok man nga mga kuani nga mga traffic enforcers di ina may ideya man deputize kita kasakada banwada himo tada sang mga galing kay kung isa ang taga LTO hindi mas la gusto Action Oliver nga may iban nga manakop dapat sila gid ya. Action Hotline. Sila gid ya dapat manakop kay sila tumakadtos lugar to. Tipos mahambal sila nga jutay manpower namon. Di ma-deputize ka mo para ma-address tayong problema sa dalanon sa mga aksidente. Action Hotline. Damo ka pala larking kilidalan daw nga illegal. Halapang harusan nyo na panakop da kay sigurado ko ining mga aksidentes dalanon nga involved sa mga trucks dire, involved sa mga overspeeding, mga drive iya nga mga driving skills nga mga hindi amo. Action Hotline. Amo ning pangparahan nyo kag pangdakpon isa-isa. Daw dako pang income da ninyo sa LTO. Action Hotline. Hindi personal yung income sa LTO office bla maka-income ka mo da. Dira piho-piho ginaya. Kaya nga puwerte kadamo violators sa dalan. Prangka ng istorya. Sa 100%, may lang guro sa 10% da ang
sigurado nga wala naga-violate. Action Hotline. 90% sa nagalinibot subong sa Bacolod, di Negros Occidental, may mga violators ang iban di. Kulang ang mga gamit sa salakyan. Kung ubuson ko na isa ka oras na may nag-ayo pa di mapa-interview taniho. Action Hotline. Alin kay karon makigang ko ni Action Oliver di nga way na sinog play sa iyang kwan. Action Oliver, ikaw naman da. Action Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Dr. Pino. Ara mga friends naton diri sa Action Radio naga-monitor. Rin naman mga negosyante. Minard Monilla, salamat. Gid Homa Lomina, Jessica Dumalauco, lang. Tapdasan, may Aga Action Radio is watching from Cainta Rizal. Dugay na utang ko. Action Bright, good morning. Great lang da migo ko Nonoy Andan, Jan Hunyo, Manong Iman kag sa tag-iya sang kapihan dira sa Punta Taytay kay Manong Bebot gapangapigid adlaw-adlaw Action Radio. Action Radio ginapangapi ha. Basi matukan ka muna literal ba. Ha. Salamat gid ra sa inyo. Kunya adlaw-adlaw gapangapis la upod ang Action Radio. Merly Dolido Magallanes, Noel Amar, Elizabeth Malaka Maggamala. Good morning Action Bright to all the avid listeners, especially Malaka family. Keep safe, God bless and more power to ARM. Lilia Taton, good morning Action Bright. Always watching live diri sa Gardenville. Mabinuligay kag magkooperar para sa kayuhan sang tanan. Correct. Yod Snowlord Araman. Noel Amar, Sir Bray, base may corruption sa budget sang vaccine. Christine Humampit, good morning Action Bright. More than watching live here at Don Salvador Benedicto. Wow, thank you, Gid. Hidlaw ta Salvador ba? Athea Kim Iriman Araman. Aquarius Maldita ako. Joval Trinidad. Zoraida Lucero, good morning to all. I happy to listening all your updated news hotline. You are good to all news update to give and know all the details. Thank you. May God bless you all. Always keep safe. Amen. Salamat. Nova Kabatingan Harvest Araman. Jean Oy si Sir. Kung baga, nagtanom-tanom na mga daan para may maani. Noel Amar again, safety inspection na siguro, Sir Bray. Norma Osite, salamat. Alex Montesa, good morning. Bintamod, napuno ako ng, ari naman, nagnegosyo naman sila. Imbong Jocampo, nagamonitor sa barangay hall sang Maahaw. Barangay hall gito sang Maahaw, ho? Ernesto Paul Parino, amo naman na ang ugat sang korupsyon Action Bray. Bray, posible wala hip-hip tanay para makapasar lang kag maristro daog na? Nope. Ay di ko ya agree nga 50 di na piyede mag-drive Bata pa na ya. 60 itong mention ko kay na. Piper Pursley. Action Bray, maski ano kabag-o daan sa lakyan, maaksidente, dependis driver kadamo sa aksidente hubog nga waay man makasuhan kay may ordinansa man na. Ay sus ko. Maricho Gonzaga naga-monitor man. Alex Montisa, belated happy birthday liwat abyantang gabunan sang Mabini Coral. Guillermo Gimo Clarito, madamo gid nga salamat. Salamat. Okay, damo negosyo ho. Kasabad sa naga-send sa negosyo. Angela Liarte gayon dato naga-monitor man. Noel Amar kabalo ka Sir Bride diri sa amon sa Canada kag Amerika always safety inspection dira sa Pinas siya always human error kaya ang iban nga driver o yaya hindi tanan nga driver. Susan pa Hariliano, hi sir, monitor lang ko di matugnaw Mabini Valladolid. God bless you. Salamat. Paper per selection bra ang ila mahambal sila private magawad ka driver's license. Private man pilagid bala ang ila da. Ara kon gabi standby ka bala sa dalan 5 minutes lang. Kadamo mga PUJ ginahungod waay ginapasiga ang headlight gani man. Richard Daed Pacheco naga-monitor man. Romy Alconza, Action Bray. Morning, ang salakyan gina-check gina bago rehistro sa Manila ginahimo man gid ina. Pero sa mga public vehicle lang. O gina-check gina yung salakyan niya normal. Pero nga iagi pagid sa mga kuan-kuan, wala man ng reklamo sa publiko sumong. Doon nagdugang pagid
dapat trabaho na sa LTO according to them. Good morning, Sumbray. Halin si kay Benji Bernardes. Good morning, Sumbray. LTO, asikasuhon nyo danay ang mga plate number ka mga vehicle bag-o da sila maghimo sang bag-o nga lahi. Nan, ara gid. Sige, ma-relax so danay ha. Balik lang ko dugay. Yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanad Inuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga estasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolog man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolog saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Patuod na mensahe Wala sang hinadang pilihan Pagdayon Aksyon Radyo Pagkulong yung kag negros anon Inyong pamatian Stasyon niya nagkapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga estasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolon man sa gihapon Madayon aksyon radyo Bakolon saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadang piligan Padayon Aksyon Radyo Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sagsang ano nga kalintangan Responsable ang pagbalita Pagdayon na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon nga may dalang pagpalanggan Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo.
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Ito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Pagkulong kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapok ang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay Sansan ang mga kahitangan. Responsable at pagbalita Pagdahil nga Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas! Tamyaw talang mga utod ta, nakatutok na sinimat tiniyon
si Inday Jen gali ara naga-monitor man o kag si Manong Muslim mo nakatutok dislaw. Good morning lang ta sa inyo si Manong Roxman ara man sila. Kag amigo ta nga pulis di sa magpalawag kay kadamo sa eksperyensya niya diri regarding sining gakatabo karon sa paggobyerno ta LTO kag LT Farbian. Gusto ko lang klarohon why tadiya nagakontra. Why tadiya nagakontra sining nga sistema kun ini ang pinaka the best iya ginahimo karon sa gobyerno tati Soviet hala diretso. Kag nagapungko sa LTO lokal niya ti sila niya mga implementor na sila diri. Nalgabaton na sila kun mga guidelines from the national office mga kaksyon. Why gina sila kalabot-labot di nalakro kontrahon na boss nila. Ang atong ginatumod diya sa national office mismo. No didto mismo ko ng ilang mga style na naman. Siga, bay antas la basi magpalariho di bala sa mga emission test bala. Susuan lang ka kwan pas. Pero we are hoping mga best friends, mga ka-action nga ini makabulig gid sa aton tanan-tanan. Kay kadamo mga reactions diyo sa driver ang diferensya di sa lakyan. Daligid lang mabasa kita si Piper Persley ang niya correct ng hambal sang pulis. Hindi sa lakyan diferensya ara sa driver nga haras-haras. Kadamo sa driver na aksidente nga waay makasuhan parehas sang hubog, tuyo, gasipi. Kay may layiman na sa madumduman ko naghambal si Duterte ang LTO corrupt. Hindi gani kahatag sang plaka sang salakyan dugay na nabayaran way pang sticker. Di na ang kwarta, mari pagid, no? Tud, no? Sagi kita ka implementar sa mga bag-o na naman binga mga, kuna na mga kit-an tada. Pero ini mga ultimo nga plaka, ganiyo, hindi pa makaplaka ang salakyan. Iba nagkalaguba na lang, wala plaka. Ang iban, way pa sticker. Tapos bag-o na naman. Simon Lisay, ara naga-monitor man. Gerald Hermino, na naga-monitor man si Rimetinion, may utok ang driver, hindi ang salakyan. Salamat Arb sa mga balita. More power. First news ko na sila. Luoy ko din sa polis nga nag-aambit sa aton bla, nag-abuligid hatag sa mga inputs diyo. Biktima pang salakyan niya, tisinong lagson niya, minor de edad, way lisensya, basing tricycle to, way man to, gani dokumento man. Ay, kaluluoy gid lang. Last 9, besides Action Radio, Philippine Standard Time. Concern kita diri mga ka-action sining COVID-19 naman. Labi na ginyo variant nga iniho because diri sa Negros, we have 4 nga ginahulat ang result gindala pa ning ilang swab naman didto ya sa Metro Manila. Agod nga ma-check gid no kon ini sila bala positibo sini pro kabay lang nga hindi lang Nagalibog ding ulo ni Governor Jose Eugenio Lacson na nagligad nga si Mana pangatol ulo niya kay nablang di gasugid sang husto bla ang pamangkot way nagasabat sang husto abot nga ano pagid ang rason kon nga iya kasagi ka tago-tago kun din sila halin iya nga libuturan sang kalibutan. Lantawa subong way labot nga inang na problema ang pamilya kiti positive gali may kaso pas lang nga tubangon ini mag-asawa. Anyways, buligan ta man ni sila kay biktima man sila sining COVID ini mag-asawa. Pero ang di manami nga di magpalanugid sang husto. Napangamuyo taman makarecover man ni sila mga ka-action. Now, kung magambal kita Negros Occidental, ang pinaka-sentro diri is Bacolod. Magambal kita Bacolod mga ka-action, ginadugok sa publiko. In fact, this morning, di natin mahangpan ang sitwasyon tari sa pagkadamo sang salakyan nga wala man gani klase Action Oliver. Kung natan klase, subong ga dinumog ng mga salakyan na much more kung may klase no na lang sitwasyon tadi. Pero ang topiko tayo hindi naka-point dira sa traffic problem sa Bacolod. Because sentro ang Bacolod mga ka-action, ang mga tao nagalakad to diri, may 4 subong nga ginhambal naton nga gina-check sa aton sini gobyerno probinsyal, no? Ang ilang sini nga sitwasyon. So tin may man nakasalamuha na ning iban diri basi may nakaistorya na ano ba ang preparasyon iya sa syudad sa Bacolod regarding pagid sini. Kag iban pa naton nga mga pulo pamangkot karon kay Bacolod subong do ka normal na lang gid man no ang pagbag-o sa aton di Action Oliver nga may face mask kaya. Kurang senaryo di subong ya way lang. Do ka okay na gid ako mismo lipay man ta. I-check nato na Action Door si Kwan si City Ad Abi no kun anong sitwasyon subong sa Bacolod. Check man naton kung nagumpisa naman kita diri nga ang aton siring swab testing naton hindi niya kulikot sa ilong kundi dupla na lang Action Oliver. Sa live na lang sa nagligatod galibog ulo ko. Kay hambal nila matapikan ang tao paagi sa droplets kundi laway. Tinga kulikugon mo yung ilong sang tao nga magkuha sa swab test man.
Hotline. Naging patupla na lang ng mga tao or hindi. Aton do kan man niya. Kidding aside lang para makayoho man aga tabla. Kaya na mo na enjoy sining LTO ni bago nga sistema sang pagparehistro bla. No, tisubong laway na lang ang kuhaan agod nga ma-determinar kung ikaw ang positibo or hindi sining COVID-19 mga ka-aksyon. Kag kumustahon taman na Bacolod subong no? Kumustahon ta tanan-tanan kay nagalaom kita sang nagligad to kundi may naglabay kita Disyembre, 40 man nga dinugok sang tao, di mo bakal diri bakal didto, iba nagparty-party gin man sekreto. Nagalaom kita nga magsaka ang numero sang COVID-19 sa Bacolod pero unfortunately mga ka-aksyon wala. Meaning, nag-observe gidya sang protocol ang aton sini nga mga utod from Bacolod kag outside Bacolod. Online sa hotline. We have on the line si City Administrator, former Councilor M. Ang. Ma'am, good morning. Morning, Action Brian. May aga sa tanan. May aga sa atong tagpalamati. Aha. O nasa tanan, ma'am. Unahon ko lang ni gamay lagi si Sir Nograles ari di kahapon ang pinaka-project niya ginkadto di kahapon gani ma'am again ma'am. Well, si Cabinet Secretary Nograles, aside from being co-chair sa National IATF, EID, siya man ang at the same time chairperson ng Zero Hunger Task Force. Aha. So may ara sang food distribution sang food pack advocacy campaign on hunger nga in partnership with one of the isa ka chain of fast food chain that is sa Bacolod. I mean it's an international fast food chain and naghatag sa mga barangays sang food assistance. Okay. So kahapon damo gid aton sining kon ma'am beneficiaryo sa to do ka nami no. Yes, oo. Mga barangays diri sa Bacolod hatagan sang food packs, no? Food supplementation. It's a project sang isa ka foundation, isa ka charity tambungan sang aton Cabinet Secretary as the chairperson sang Zero Hunger Task Force. Aha. Ma'am, ini every week na, every month or anong set up sini ma'am after sa to kahapon ma'am? No, actually it's a nationwide I think it's a nationwide campaign sining company ining fast food chain. Kag it's the first time na outside of Metro Manila kag ang una mo diri sa Bacolod nila gibutang. Do kanami no kumbaga ginhimo kita nga pilot abi sa iban nga mga city abi sa bugos nga Pilipinas outside Luzon area damo sina. Yes, kay ang ilan nga proyekto medyo na-delay ini tungod sa pandemic o hindi sila makatravel outside of Metro Manila. So, gin-launch nila, ginpatigayon lang ang proyekto within Metro Manila area kag sa Luzon, no? So, ang bag-o lang gid sila nakagwa outside of the Metro Manila National Capital Region. And ang una nila ging katuan is Bacolod. I see. Ma'am, ang kwan like mga utod to ma'am sa cathedral bla nga nagatinulog skilid. Isa ni sila ma'am sa naka-benefit kahapon. Namo sina? Depende sa gin-identify sa aton mga barangays kay ginpaagi man ini sa mga gin-identify nila by barangay. Ay, okay. Sige, ara sa kapitan gali ang kwan sini poder gid sa paglantaw sa mga utod nato ano. Aside sa food tax, nag-coordinate ini ang fast food company sa aton mga kabarangayan. So, ang identification sang beneficiaries jointly ginhimo sang mismo nga donor and our barangays. Aha. Anyways, congratulations sa Bacolod. Beneficiaryo naman kita sinidamo naman nalipay kahapon. Ma'am, diri kita ma'am regarding siniblang UK nga new variant sa COVID-19. Diri sa Negros may ara apat subong nga nagapangamuyo kita nga hindi lang kabay pa. No? Kay kabudlay sini nga panibag-o naman nga atubangon ta basi maglulu-lockdown naman kakapoy nakatama sa sitwasyon ta. Kay nakita ta naman sitwasyon ta normal na gid. Anong preparation tadi for Bacolod ma'am regarding sini ma'am? Aha. Well, indeed, first of
all, no, hindi pa kita normal. Wala pa may na-vaccinate diri sa aton. Yes, So we yes. cannot say really nga normal. Although, na-control naton ang number of cases, kag na-control naton ang transmission. But sa ini nga bag-o nga variant, nga action, Bri, according sa reports nga mga bag-o nga reports, this is, first of all, wala labot nga highly transmissible siya. Yes. Silingon, mas dasig siya maglapta, kag ma-transmit, kag manglaton. It is also associated with higher mortality. So, mas makamamatay ni siya. So, muna nga kinaandaman tagid nga hindi kita tani masudlan sa pag-una nga variant. No? Muna ginastriktuhan nato ng atong borders and ang pagsulod sa mga returning residents nga gahalin sa Gwa ginastriktuhan tagid. So ang aton preparations is number 1, gin-modify na naton ang aton nga travel restrictions, kag gindugang na naton yung requirements sa tanan nga nagapauli diri sa Bacolod nga dapat may negative RT-PCR test na sila antes sila magpauli diri or magkadto sa Bacolod. So isa na kadako nga tikang. And then of course ang close monitoring gid naton yapon kag may additional kita nga dugang na requirements when it comes to quarantine, ang pag-quarantine sa mga pasahero nga naghalin sa mga lugar kung sa diin may ara restrictions kag may na-identify na confirmed cases sang ining bag-o nga variant sa coronavirus. I see. Ang case sa Negros Occidental, amo tong ginlibugan sang probinsya kay nabalang ma'am nga magbinutig balahaw. So diri sa Bacolod, ma'am, at paano kita Ever since amo ginang problema naton ini mga wala naga-disclose bala kay mas mabudlayan kita sa contact tracing kung magbinutig sila sang ila mga information kag mga wala sila naga plastar sang eksakto nga mga impormasyon sa aton interview kag at the same time sa maaton yung border monitoring kag surveillance. Ay so diri sa Bacolod gid ma'am pagkatabo sa to naka-remind naman taguro sa mga nagapang-interview naton ma'am no nga dapat i-investigate gid sang deeply ma'am kay no kadelikado maginamo sini. Yes, may briefing gina sila actually action by no na-brief na nato ng aton mga teams kay tungod pag-identify ni isang bago nga virus diri sa Pilipinas. And in fact may mga surveillance kita na nakaupod sa flights coming from UK kag itong na-identify man yung first case naton sa new variant. Anyways, so fortunately nag-negative man sila sa RT-PCR test. Mayo gid. At least amo na no ayon ta lang ning mga pamilya nila abi nga adi sa Bacolod nga may manug-abot sila gahambalon man nilang pamilya nila mga abot di panugid lang amo sang husto. Amo man lang ang ginapangayo naton di bla ma'am. Kita mo na disiplina ang kaugalingon ta kundi subong do hindi gid ta syado gid na kulbaan sa sitwasyon ta. Yes, amo nang gusto ko emphasize tani nga kung nagasunod lang kita sang aton nga mga protocol sang aton mga guidelines mas makabuli gid sa aton kag mas bentaha gid sa aton kung ginakooperahan ta makita ni sa post holiday naton nga mga record kag data nga nagagawa sa EOC kag salin sa aton nga mga molecular laboratories nubo lang gyapon ang aton nga cases unlike ang iba nga mga lugar nga naka-experience gid sila sa pagsaka ng cases after the holiday. Yes, gani kita diri sa aton na ako gin panilagan ko gid kay di ba amo nang expectations ang kadaman before sang last December pero wala natabo ma'am no salamat gid sa Ginoo damo na bisan nabugos pa nga Negros do ay natabo. Yeah, because temprano pa lang action Bri naging libot gid naton ang mga establishments ng mga dalagko ang mga usual ba lang himo sa mga dagko nga parties kaga nag-ayo kita nag-apilar kita sa ila na to do away with those parties for this year para tungod nga ginaibitar nato ng pagsaka sa cases. And luckily pasalamat man kita kay nag-cooperate gid ang tanan. Yes ma'am. Lastly ma'am inang sa national to do aprobado na sa DOH ang saliva bala sining swab testing diri sa ato nag-practice na kita ma'am.
will be available next month sa Philippine Red Cross. Okay. Red Cross pa lang ang may saliva testing. So, nag-announce ng DOH, approved na ang saliva testing. May ara kita di sa Red Cross ang molecular laboratory. I believe it's going to be available by February 5. Okay. Anyways, ma'am, salamat sa time. Mapanugyan mo liwat, Bacolod nun kag Negros. Arin natake sa pinaka-peak, subong nga daw nahagan-hagan tanagid si COVID-19. Plus the fact nga manugsulod, naging man ang bakuna. So do kaligwa na sang dughan, ta subong kag pag sinalayo naton pata hindi lang ta magsalig. Ma'am, ang imo liwat nga reminder sa mga utod naton, ma'am. Go ahead, ma'am. Sakto ng pag-illustrate ni mo, Action Bri, nga lapit-lapit na gilang kita with, of course, the lowering sa cases. Idugang mo pa dira nga naka-purchase na kita sang aton bakuna. So, maabot na gid ang aton nga vaccines. Kung sa karera pa, lapit na ta sa finish line. Yes. So, ang dapat nga andaman naton, hindi kita matumba or hindi kita matipalo until kita makalabot sa finish line. And how will that happen kung mag-reckless kita, hindi kita mag-andam kaga magkampante kita. So, ang pahanumdom sa gyapon is for our people, ang aton mga pumuluyo, tanan kita mag-andam gid. And even if makabato na kita sang bakuna, mas mayo gyapon nga naka face mask kita, naga-social distancing. Kay by the time maglabot ni sa aton ang bakuna, hindi pa tanan kay hindi pa kita makalabot sang ginatawag nga herd immunity, Action Bri. So, nobody is safe until everybody is safe. So, until malabot na ang 70% to 80% ng aton populasyon mabakunahan na, amula na pagkambal ta nga hilway na kita or free na kita nga bisan hindi ka na maggamit siguro sa imong face mask. Or mabalik na kita sa almost normal na aton nga pag sinalayo pareho sang una. But until then, sinanglan, higpitan, gid gyapon naton, hugtan tagid ang pag-observe sang aton protocol. Ang ginambal nila, in fact, Action Bri, ang paggamit ko sang face mask, kag kung iupdan mo na siya sang... daligid lang. Action Oliver, na putol kita. Action Hotline! Daligid lang. Na-check naton. Damo excited, Action Oliver, pag hambal nga madula na ning face mask, face shield, damo excited. Ma'am, balik sa imo, pasensya gid. Yes. So, amo itong ginambal ko, Action Bri, nga ang paggamit ng face mask, kag ang pagdistansya naton sa mga crowd or sa ibang nga tao kung nagagwa kita, is already dako na nga protection para sa aton, though equivalent na siya nga nagpabakuna ka. So, imuon talang nanay, samtang wala pa kita nakabaton sa bakuna, amula na rin aton himuon ang pag-observe sang aton ginatawag na minimum health protocols. Badasig mag-text din ako na biyano siya ay salamat kung hindi na tama face mask, makita na ning lipstick ko, pero tining iyalain pag ining target iya ma. Lain pag ining iya. Anyways, ma'am, salamat sa imong time. Good morning and mabuhay ka, ma'am. God bless. You're welcome. Magdamok mga salamat. Yes, ma'am. Thank you, ma'am. Action Hotline! Parte pag miga ko diyo. Ang balya, makita na nga kon bibig nga nagapula-pula kay wala na ta face mask. Sige. Amo na nga to ginaulat na. Action Hotline! Hindi ni si Inday Jen nag-text sa akon. Hindi. Lain naman eh. Action Hotline! Sige, ang oras ko kulabos na damo patatani ko na tupik ko pagabihan ta karon sa firing line kag sa iban pa nga public affairs program sa Action Radio Bacolod Monitor lang sa Action BBB afternoon reports karon sa hapon with Action Marlon and sa gabi firing line kag sa Action Night Patrol. Action Hotline! Upod sa pugos nga puwersa sa Action Radio News Team sa pagpangunan Action Rex Cantong, ini naman sa Action Brian Morden, talos nga nagpangalagad sa ngalan sa regular nga anchorman. Action Artay Hupon, madabagin nga salamat una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Action Radio! Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita,
komentaryo,